Naarestado ang mag-live-in partner nga sanday Tommy Muya kag alias Badoy. Nga ginpahayag amo ang ginbaklan ni Johnny Provido Jr. sang illegal nga droga. Naaresto sila sa ginpatigay nga drug buy basta operation kagabi pasado alas 6 sa Zone 5, Barangay San Isidro, La Paz, Iloilo City. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Captain Jamila Cuesta, ang hepe sang Iloilo City Police Station 2, iya ginpahayag nga nadakpan ang duha sa ilang boarding house sa nasambit nga barangay kung sa di na kumpeskar sa ila paghinakop ang ginabulubanta masobra 100 gramos sang illegal nga droga nga may standard drug price nga masobra 600,000 pesos. Madumduman nga naging palpak ang transaksyon sang illegal nga droga nanday Johnny Provido Jr. kag alias Badoy bangod nga nadakpan na sa mga otoridad ang ginakuhaan sinisang supply rason nga wala nahatag kay Johnny Provido Jr. ang ginbakal sini nga drug item. Suno kay Police Captain Aquesta, may bag-o nga nag-abot nga supply sang illegal nga droga o kun droga sa mag-live-in partner gikan sa Negros rason nga nabaklan ang mga ini kag nakasa ang operasyon. Pahayag pa niya bag-o pa magluntad ang stabbing incident sa tunga sang pamilya Provido kag pamilya Muya sang Sabado sang gabi subject na nga daan sang ICPS 2 sa illegal nga droga o kung sa ila lakip sa lista sa mga subject ang nasambit nga mag-live-in partner bangod nga konektado ang mga ini sa naaresto nga high-value individual nga nadakpan sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa amo nga barangay sang nagligad nga semana. Samtang ginpahayag man niya nga konektado man ini sa mga nadakpan nga mga individual nga tuyo magpasulod sang illegal drug sa La Paz Police Station kung sa diin nagbutang ang mga ini sang droga sa sulod sang plastic container sang kanon. Naibaluan man nga madamo sang koneksyon si Tommy Muya sa mga dalagkuan nga drug personality sa Metro Manila kung sa diin dito man niya ginakuha ang iban pa niya nga supply sang illegal drugs. Dugang pa ni Aquesta ululupod na sa karon sa presohan sang Police Station 2 ang tanan nga nagkaladakpan nga mga drug subject, lakip na si Tommy Muya kag si alias Badoy. Before namon ni ginkandak sa operation, may pa niya matabo ang may pa niya matabo ang pinagsanay. Ari na sa amon, subject na namon ni siya. Ay, as what I have said, kung natandaan nyo, ang subject sang RPDE yung operation. Itong nadakpan diri nga nakaputo sa balunan nga nadakpan namon diri nga ipasulod dito. Connected na ini sila ni alias Tommy nga nila sa Badoy. Amo na puro preso na gid namon ini sila. Ginakulat-kulat lang gid namon nga mag-abot ng ilang mga bag-ong items. Kasi siyempre nagakaubusan sa demand. Amo ngay na sumundo mga kabalo ko nagtaas ng mga demand siyempre nga paubusan mo. Timingan man nga nag-abot ang supply di. Pintasan naton ang drug by bus operation kag yes, naging madinalag kung siya. Salamat kita kay siyempre, nagpula bugtaw diri ang wala pala tulog na mga operatives naton. Ibindo ang mga informants naton nagtutok gid sa among operation.